Mga utod ko kay Kristo, maayo nga adlaw sa inyo tanan. Karon yari naman kita sa isa ka episode sang aton programa nga Balaan. Kita tanan mga utod ginatawag sa pagkabuhi sa pagkabalaan. Kagkaron nga adlaw, isa naman kakabuhi sang santo ang aton nga pagaistoryahan. Ang kabuhi ni San Ambrosio sang Milan. Kagkabay mga utod nga paagi sa iya kabuhi, kita man tanan ma-inspirar sa pagkabuhi sa pagkabalaan. Ginasiling sa pelikula nga Spider-Man, nga with great power comes great responsibility. Apang kung kaisa, banta naton, hindi kita kasarang sa obligasyon nga ginahatag sa aton. Kagang permi lang naton ginaobra, amo ang pagbalibad, kag pagpalagyo, kay feeling naton hindi kita sang worthy sa sinaang mga bagay. Pero aton lang gid siguro nga panumdumon mga utod, nga wala man ginahatag sa aton nga obligasyon, kung sa ila paglantaw, hindi man naton masarangan ng mga bagay. Mga utod, si San Ambrosio, o kon si Aurelius Ambrosius, isa ka obispo sang Milan, kag isa sa pinaka-influential nga tawo sang ika-4 nga siglo. Isa siya sa 4 ka orihinal nga doktor sang simbahan. Siya natawo sa isa ka Kristiyano nga pamilya sang tuig 330 kag nagdako siya sa Trier. Ang iya amay amo si Aurelius Ambrosius nga Praetorian Prefect sang Milan, kag ang iya iloy isa ka relihiyosa nga kilala nga maalam nga tawo. May duha siya ka bugto nga sanday sa Teros kag Marcelina nga naging santos man kasubong niya. May istorya sang bata pa si San Ambrosio nga sang ara siya nagahigda sa iyang hiligdaan, ginpunsukan siya sang mga pukyutan sa iya nawong. Apang wala man maano ang iya nga nawong, kag nagbilin pagani sang dugos ang mga pukyutan. Kag ginsiling sang iya amay nga isa ini ka palatandaan nga sa ulihi maayo gid nga manughambal ang iya anak. Muna gani kung makakita kita sang santo nga may balay sang buyog, si San Ambrosio sang Milan na ina. Sang namatay ang iya nga amay, ginsundan ni San Ambrosio ang karera sini. Nag-eskwela siya sa Roma, kag dayon ginpili siya sang emperador nga maging gobernador sang Liguria kag Emilia, amo ang mga segunda klase nga kapital nga syudad sang Italy. Sang ika-4 nga siglo, may ara nga hindi pagintindihanay sa simbahan sang Milan, sa tunga sang simbahan, kag sa tunga sang mga Arianismo. Ang Arianismo, isa ka heresiya nga nagatudlo nga si Kristo hindi isa sa Dios nga Amay kag sa Espiritu Santo. Nagapati sila nga si Kristo Dios man tuod o galing mas manubo sang sa Amay. May kinagamo tungod na patay ang ilang arsobispo nga sumulunod sang Arianismo. Apang ang iba nga Katoliko, hindi magpasugot nga ang masunod nga obispo sumulunod man sang Arianismo. Kagani ila ginpili si San Ambrosio nga mangin ila nga obispo. Sa sadto nga panahon, wala pa mabunyagan si San Ambrosio, kag wala pa gid siya sing formal nga pagtuon sa teolohiya. Gani nagbalibad siya sa mga tawo, kag nagpalagyo pag nanago sa balay sang iya amigo. Apang sang ang iya nga amigo nakabaton sang sulat halin mismo sa hari nga pwede gid kag siya gid ang nagakabagay mangin obispo, ang iya na mismo nga amigo ang nagdala sa mahal nga hari kay San Ambrosio. Kag wala na sing choice si San Ambrosio, kag nangisog naman siya, kag ginbaton niya nga takos sa iya balatyagon kag tagipusoon ang pagka-obispo sang Milan. Kag pagkatapos ang sila kasimana, nagpabunyag si San Ambrosio sa Kristyanismo. Kag sang naging obispo na siya, nagkabuhi siya sang simple kaayo nga kabuhi. Ang iya mga manggad kag mga kadutaan, iya inigid panghatag sa mga imol, kag nagpabilin lang siya sang gamay lang gid, kag iya inigid hatag sa iya bugto nga madre. Suno sa istorya, tungod kay San Ambrosio, nauntat gilayon ang Arianismo sa Milan. Nagtuon siya sang teolohiya sa bulig ni Simplician,
Kag amo ini ang iya gingamit sa pagbato sa Arianismo. Iya ginpakita ang mga sayop nga pagtulunan sang Arianismo paagi sa iya mga sermon. Apang ang Arianismo hindi man magpaperde. Nagkadto sila sa mga tawo nga may mataas ang posisyon sa sosyedad kag sa mga kaparian. Bisan pagani ang hari nga si Valentian II napapati nila. Apang wala gid hinadlukan si San Ambrosio. Nag-abot pa gid ang punto nga nagamit na gid sang puwersa ang Arianismo kay ila na nakuha pati ang mga military kag pulis. Kag gusto tani nila nga kuhaon ang duha ka basilika sang Milan. Apang mabaskog gid ang pagpamalibad ni San Ambrosio kag gani ginpatawag siya sang hari. Ginpabutyag man ni San Ambrosio ang iya panindugan, kag napabilib gid sa iya ang hari sa iya paghambal. Gani nagbalik siya sa iya simbahan nga madinalag-on. Pagkasunod nga aga, samtang siya nagamisa, nagkadto pa gid ang isa pamataas nga opisyal nga Arian sa sugo man sang asawa sang mahal nga hari nga nagpabunyag man sa Arianismo para kuhaon ang simbahan sa Porcia. Apang wala gid ini ginhatag ni San Ambrosio, siling pagani niya, kung kinahanglan ninyo ako, handa ako sa pag-upod sa inyo. Prisuhan ninyo ako, o kung patyan ninyo ako, hindi gid ako magbalibad. Pero hindi ko gid pag-ihatag sa inyo ang simbahan sang Dios. Mas gustuhon ko pa nga mapatay diri sa altar, sang sabayaan ko ini. Kag iya gid yung pangapinan ang simbahan hasta siya nga napatay sang tuig 395. Mga utod ko kay Kristo, ang kambuhi ni San Ambrosio nagatudlo sa aton nga magmangin maisog. Hindi kita magpadala-dala sa gahom kag otoridad sang iban. Ginatudloan niya kita sa pag-amlig kag pagpakigbato sang kamatuoran kag sang aton kinamatarong. Ginapakita man sa kabuhi ni San Ambrosio ang ginatawag nga separation of the church and the state, ukon ang separasyon sang simbahan kag sang gobyerno. Nga pag-abot sa isyu sang pagtuluohan kag sa pagkabuhi moral, ang simbahan amo ang may gahom kag solo nga otoridad. Kasubong karon nga panahon nga ginaduso gid sang iba naton nga mga lideres sang gobyerno nga mapasa ang RH bill, ang layi nga nagakontra sa aton pagtuluuhan kag isa ka immoral nga layi tungod ini nagapatay sang kabuhi sang tawo. Gani bilang mga miyembro sang simbahan, may rason kita kag kinamatarong sa pagpamalabag sini. Hindi kita pwede makasiling nga dapat ang simbahan wala nagaintra sa buluhaton sang gobyerno. Magmaisog kita kasubong ni San Ambrosio sang Milan nga handa sa pag-amlig sang pagtuo kag sang kabuhi, bisan pa ang baylo sini amo ang aton kabuhi. Ako si Seminarian Chris de Asis, madamo gid nga salamat kag maayong adlaw sa inyo tanan.